Mga kapuso, kapistahan ni San Juan de Bautista, masadya nga ginasaulog sa San Juan Molo, Iloilo City. Pinakauna nga Basyahanay Festival ginpatigayon man subong adlaw sa Barangay 33 sa Bacolod City. Si John Sala nakatutok live sa Barangay San Juan Molo, Iloilo City. John? Jert, magluwas sa sinadya sila mga balay kag sa mga dalanon kag siyempre ang basyahanay isang tubig. Isa man sa mga aktibidad kag ginhiwat diri sa Barangay San Juan Molo, Kadungan sang selebrasyon sa kapistahan ni San Juan de Bautista among Santos nga misa kay nasang aga. Ginsuguran pinaagi sa isa kabisa sa kapilya sang San Juan sa Molo, Iloilo City ang kapistahan ni San Juan de Bautista sa bunga adlaw. Pagkatapos ini, ginpatigayon ng aktibidad nga ginabantayan kag ginakalangkagan sang tanan, ang basyahanay. Sadya na di kay celebrate kami sa among kapistahan kay San Juan Senior Bautista. Traditional na sa samon nga barangay because gina-celebrate namon ang San Juan de Bautista ang pagbunyag kay Jesus. Apang panawagan sang simbahan Katoliko, kutani hindi pagkalimtan ng matudtod nga kahulugan sang kapistahan, ngamong pagbaton sa aton kabuhi kay Kristo kag isang iya mga hinimuan. Be like Saint John, who welcomed with open arms and embraced the Lord when He came, no? And so, sa piyesta, sini, no? Subong ato kabayong ta nga amat-amat ang Espiritu Santo magdiyon sa aton para pahamukon ng aton mga tagipuso. Magluwas sa basyahanay isang tubig diri sa Barangay San Juan Molo, nagasimbolo man ini sang basyahanay isang blessings kag basyahanay isang good health. Happy Fiesta! Sa Barangay Punta Taytay, nga ginakabig summer capital sa Bacolod City, nagalinya ang mga residente bitbit ang mga nagkalain-lain nga armas sa gudbaso ng mga bisita. Mayara pa sang improvised water gun nga ginatawag water boga. Nagpatigayon man sang bunyag ang parokya gud markahan ng kahiwatan. Sa Barangay 33, gintibong ang pinakauna nga basyahanay sa Barangay Festival. Ang tika nga gud mabasyahan ang mga malain nga hitabo sa lugar. After pandemic, magasugod na ta sa sinadya. Kag amo na sige nagtingwa kita nga maka-organize sa among event, not just ka celebrate kita sa San Juan, na normally fiesta ni San Juan Bautista, ginaobra rin naton para makahatag pagkikalipayan. Ang simbahan naman, nagpahanumdum sa matudtuon nga kahulugan sang tion, ngamong pagdumdum sa misyon sang manluluwas nga nagsugod matapos inigin bunyagan ni San Juan de Bautista sa Suba, sang Jordan. Jert, sa nakitaan taman pati kita walagin makaluwas sa basyahanay isang tubig. Isa gid ini sa pinakamasadyang aktibidad kung kapistahan. Apang ang mayor sa gihapon nga tinutuyo sang kapistahan ni San Juan de Bautista amo ang paghatag sang tion sang pangamuyo kag pagpasalamat sa Ginoo kag syempre kay San Juan de Bautista. Jert. Madamo gid nga salamat sa update kapuso John Sala.